Sa barangay Alangilan, Bacolod City, Guardia, ginluthang patay sang riding in tandem. Biktima, una na gintiro sang Enero pero nakaluwas sa mga nagatuyo sa iya. Yan ang report. Tuman niya kakulbang na batyagan sa sining babayi matapos nasaksihan ang akto nga pagpanglutang sa riding in tandem suspect sa isa ka gwardya. Natabong insidente malapit mismo sa balay sang testigo kagabi. Nabatian ko nga may galupok-lupok balangabi kuya motor lang nga nagbarak-barak. Gulpi lang na batian na gwa ko, bata ko nakakita tapos mo na to na ginahod na galigid dito salin sa may dalan to bala dito sa galigin bantayan. Ang biktima, ang hinkilala nga si Rolando Herdon, residente sang Barangay Concepcion, Talisay City, Negros Occidental. Sang tinilikdan ni Enero 3 sining tuig, nakasalbar ang gwardya sang gintuyo nga tiruhon sang riding in tandem. Sadto, nagmatumato inidala sang iya kaugalingon sa ospital. Pero subong, wala na gid makaluwas ang biktima. Tapos nang amo na tubi, nagasinggit ang gintiro nga, Aragay, gaamo na siya. Sa investigasyon sa Police Station 5, magluwas sa duha ka suspect nga nakamotorsiklo, may isa pa ka suspect nga nagaserbi lookout sa kayman ang isa ka motor. Hindi nila yatuyo ya. Hindi na da nila malalaot pa yung labot pa da mo. Again, paarakan pa na nila mo. Wala pa persons of interest sa kapulisan apang kumpiyansa sila nga marisolba ang kaso pag isa makuha ka testimonya sa mga nakakita sang krimen. Bali, suno sa ilang family members nga na-interview namon, related ko na sa away sa duta. Mumani ang angot sa naitabo man sa iya nga riding in tandem sa January sa Redemptorist Church. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.